Nagapanawagan si Senate President Gatchalian nga dugangan ng mga mental health professional sa mga eskwelahan kag komunidad. Inaangka sunod sa mga insidente sang pagpangluthang kag iban pa nga youth violence nga nagakatabo sa sulod mismo sa mga bulutuan. Sunod kay Gatchalian, makabulig ini nga plano sa Department of Health nga paanaro ng mga health care worker agud maghatag sang mental health interventions. Pahayag pa sini nga kinahanglan man nga dugangan ng mga graduates nga pwede mangin mental health professionals. Ginpunto man sini nga dapat mangin accessible sa tanan ang mental health services sa mga eskwelahan kag komunidad bilang pagsunod sa Republic Act No. 12080 ukol ang Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act. Samtang ginpahayag man sang DepEd nga kinahanglan sini nga maka-hire sang 48,000 ka mga school counselor associates sa bilog nga Pilipinas apang 10,000 ka posisyon lamang ang nalakip sa 2026 budget. Tuyo sa Department of Education nga makaangkon sang isa ka school counselor associate sa kada eskwelahan agod nga mapabasog ang mental health kag psychosocial support sa mga estudyante.